report mo. Okay, so mga kabistado, live kita diri sa may area sang Balabag bridge, no? Amoy ni ang bridge nga orang Taytay nga naga-connect mga kabistado sang Dumangas kag Saraga nga banwa, no? So makita naton karon sa sini nga matinion tama ka Baskog ang ilog, no, or ang kuryente sang tubig nga naga nga naga ilig diri sa may Balabag bridge, no. So palapitan naton mga kabistado ang area, no. So amo ini ka Baskog sa karon ang daludo sang tubig iya nga dala sang sining tubig baha alin iya sa may bahin sang south nga o sa sa central nga part sang aton sining nga mga kabanwanan diri sa may probinsya. So amo ini karon ang Taytay kon kuan ginato, no, ining Taytay amo ini ang naga-connect sang Saraga kag Dumangas, Barotac Nuevo nga mga kabanwahanan nga kag padulong man iya sa norte. So amo ni makita nato ang sitwasyon tama gid ka sulog, no, tama ka Baskog ang kuryente sang tubig mga kabistado. So tama ini ka kay nakita naton kay na medyo do nagalapaw na ini nga tubig sa mga kabalayan nga sakop sa sining barangay Bungko kag sang sining barangay Balabag kag iban pa nga mga lapit nga mga kabarangayan diri sa may Barotac Nuevo. Tiang ingod jaged na sining barangay amo ning barangay Kabilawan, Zone 2 kag Zone 5, no. So amo ni sa Pututa naman, so ang malapit nga mga kabarangayan diri amo ini ang barangay sang Nanga mga kabistado. So amo ni ang sitwasyon karon makita naton tama ka Baskog ang kuryente sang tubig kag nagaamat-amat na ini, no. Amo ni ang makita naton nga level sang tubig karon diri sa may area sang Balabag bridge mga kabistado. So kung maglapaw-lapaw ini mga kabistado, pwede niya sining bahaon ang barangay Halawod or Halawd Norte, Saraga, Halawd Sur kagang Bungko. So mga muyo lang kita sa Ginoo nga at least hindi na ni siya magsaka para at least ma-safety man ang aton sining mga kauturan nga naga-star malapit sa sining area mga kabyanan sang suba mga kabistado. So makita nato, no, perte ang iligid sang tubig ka Baskog mga kabistado. So ang tubig ini mga kabistado halin ini sa may Halawor dam nga nagapadulong diri sa may area iya sang Barotac Nuevo, Pututan, Saraga, no. So amo ini ang lapos-lapos niya nga mga area mga kabistado. So sa karon masako man ang Taytay kay damo nagalinabay, nagapakadto kag pauli, no, sa ila sinitag sa mga puluyan kag maayo man kay at least ang mga klase balagin suspended na sang aton sini nga mga local government unit para sa safety man sang mga manunudlo kag sang mga estudyante. So nagatupa karon ang manipis nga ulan, no, kako kaysa nagadamol man iti amo ni madanlog ang aton sini nga mga dalanon, no, kay nagadalom ang tagsa ka mga dalanon ko kaysa ti madanlog. So sa advice sa aton sini nga mga kauturan nga magapauli kag magapadulong karon sa mga area nga kung saan sila makadto. So kung nagadala ka sang salakyan halong-halong gid kay ti madanlog ang aton sini nga dala, no. So agod nga malikawan man ang disgrasya nga dala sining madanlog nga dalan kila binagid sa sining pag-ulan-ulan sa mga kauturan man naton nga nagasulay bala nga hindi gid malikawan nga makagwa sa balay, magdala sang payong, kapote kag inyo nga mga kalo agod nga ma-safety ang aton kaugalingon dala sa sining pag-ulan-ulan kay ti ang laban-laban sa madala nya sining nga balatian mga kabistado aton nga mga kauturan nga maghalong gid sa sinyo sining pagpauli sa sining adlaw. So far amo ni ang sitwasyon karon diri sa may Balabag bridge mga kabistado.
Kung makita ninyo mga kabistado, inang mga balay nga labot na sangkwa no sang tubig baha nga halin sa suba. So medyo duro delikado ini para sa mga kauturan nato na gani ang iban dira sa aton sining mga kauturan nga mga nasakop sinang sitio Dasok no sang barangay Halawd Norte ang gin-evacuate na or naara na karon sa mga tagsa ka mga evacuation center para nga malikawan ang disgrasya bala or ang iban nga mga kalitan dala sining tubig baha mga kabistado diri sa may area sang Liganes kag sang or sang area sang Saraga kag sang Dumangas kag Barotac Nuevo no. So sa mga taga Kabilawan, malapit man ini sila no sa Sunto, malapit man ini sila sa sining tubig or sa sining suba. So that's why ginapandaman gid sa aton sini lokal nga government o kon sang tagsa ka LGU sa tagsa ka Makabanwanan nga naiguan bala sa sining suba nga maguraligmat gid kag kon posible evacuate na insigida para at least ma-safety ang tagsa ka mga kabuhi sang ila sini nga mga naga-star diri nga malapit sa suba mga kabistado. So muna di karon so nagabantay man ang aton sini nga MDRMMO no para sa pagsikyar man isang sining pagtaas ang level sang tubig diri mga kabistado sa area sang Balabag Dumangas Bridge mga kabistado. So far amo ni ang sitwasyon sa karon kay nagaamat-amat na kadamol ang ulan, so mapasilong kita anay for the meantime para i-safety man naton ang aton sini nga kaugalingon. So amo ni karon ang sitwasyon direkta na gid lamang diri sa may Balabag Dumangas Bridge. Ini ang inyo kabistadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado.